Nagapangabay ang Philippine Psychiatric Association o kon PPA kag Philippine Society for Child and Adolescent Psychiatry o kon PSCAP nga hindi pagdaynon sa Department of Education o kon DepEd ang nakatalana nga nationwide live shooter o kon active attack drills buwas Agosto 25. Sunod sa duwa ka grupo, may posibilidad nga makatugay ni isang trauma sa mga estudyante bangod hyper-realistic nga simulation ini isang violence. Ginpunto sini nga importante ang paghanda sa mga eskwelahan apang dapat trauma-informed kag nakabase sa scientific evidence. Sabay lang nga aktual nga live shooter simulation, ginasuisyon nilang tabletop exercises kung sa diin makikhinunano ng mga manunudlo, staff kag mga ginikanan sa posible nga sitwasyon kag gusto nga himon sa mga estudyante. Ginapangabayman sa mga eksperto nga ikonsiderar ang mga kinahanglanon sa mga estudyante nga mayaras ang disabilities, sensory processing needs, kag mayaras ang daan nga traumatic experiences. Samtang suportado naman sa Philippine National Police ang ining DepEd drill, kag nagpangako nga magapreparar sila sa ilang mga personnel kag resources para sa sining nationwide exercise.